mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdalhang tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi na gid yadtong may dako ang kinahanglan sa imong kaluoy. O putli nga kasing-kasing ni Maria. Liso ang mga makasasala. Aton pamalandungon ang mga misteryo sa himaya. Ang nauna nga misteryo sa himaya, amo ang mahimayaon na pagbanhaw sang Ginoo. Ginadumdum naton ang mahimayaon nga pagkabanhaw ni Jesus gikan sa minatay sa kaagahon sang Paskwa sang pagkabanhaw. Sa iya pagkabanhaw, iya ginluto sang kamatayon agud ihatag sa aton ang dulot sang bag-o nga kabuhi. Sa magpakita siya sa iya iloy kag mga gintuton-nan, ginbayluhan niya ang ila kalisod sa walay katapusan nga kalipay. Amay namon, yara ka sa langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon na imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Elois ang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Elois ang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Elois ang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Elois ang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Elois ang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sang grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, ang Eloisang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras ng amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, sa karon ka sa gihapon, sa mga tuig, sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus, patawara ang amon mga sala, luwas na kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gidyatong may dako ang kinahanglan sang imong kaluoy. Ang uputli ang kasing-kasing na Jesus. Disuwa ang mga makasasala. Iloy namon napilit mo, kaluyan mo kami. Tuloy kami sa dalan, sa amon ay luwasan, sa amon na panglakat, aluyan kami. O Maria, O Maria, aluyan mo kami. O Maria, O Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, ang pagkayab ni Jesus. Ginadumdum naton ang pagkayab ni Jesus sa langit. Matapos siya mabindisyonan sa ngiyailoy kag mga gintutunan. Sa langit naglingkod siya sa tuo sa ngamay, sa diin padayon siya nga nagapangamuyo para sa aton. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kanon namon sa matag adlaw, kag patawaran mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala